Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sang Negros, ang amo ni gadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Kag sa naman kami malantaw sa kay Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwas sang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Masobra sa 40 ka mga job orders kag mga opisyal sa Barangay 16 sa Bacolod, wala maswelduhan. Bago City, mag-require sa gihapon sang RT-PCR test sa mga mapinauli bisan fully vaccinated na. Sa Bacolod, lalaki patay matapos malukpan sang fire extinguisher sa Barangay 39. Sa Sipalay City, 4 ka mga personnel sang DepEd nagpositibo sa COVID-19. Kag sa Digicast Weekend, food trip sa Don Salvador Benedicto sa tripping ni Ruming, kag istorya sang super tatay sa Domingo sa Baganihan. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, una kita sa weather update. Kasarangan tubtub mabunok nga ulan ang nagaapekto sa Negros Occidental. Sa thunderstorm advisory, ang pag-ulan ang may upod nga pagpangilat kag makusog nga hangin. Ini ang nag-apekto sa Bacolod, Talisay, Silay, Murcia, Bago, La Carlota, San Enrique, Pontevedra, La Castellana, Moises Padilla kag Hinigaran. Ang publiko ang ginaabisuhan nga magapatuman sang precautionary measures sa mahimo hazard nga matuga sini kasubong sang flash flood kag landslide. Sa number 9, 69 tanan ka mga nurses sa gobyerno probinsyal na magabaton sang saka sa sweldo. Ini ay kabahin sa compliance sa ginpapanaog nga Memorandum Circular sa Department of Budget and Management nga nagamodify sa posisyon sa mga nurse. Ginpahayag ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson nga ginapasigurado sa probinsya ang kahimtangan sa mga health workers paagi sa pagpatuman sang salary adjustment sa mga nurse 2 nga na-reclassify nga nurse 1 paagi sa pagbalik sa ila bilang nurse 2. Sila ang ginahatagan sang salary increase gikan sa salary grade 15 padulong sa salary grade 16 effective June 2021. Sini lamang nagpasar ang sanggunian panlalawigan sang resolution nga nag-adapt sang DBM Circular 2021-2 may kaangtanan sa modification sang nurse position. Samtang gin-facilitate man sang probinsya ang voluntary SSS membership sang mga job order kag contract of service personnel sa gobyerno probinsyal. Sunod sa kay Provincial Administrator Fernando Diaz, ini sila ang hindi sakop sa government service insurance system. Sa number 8 sa Gihulngan City, katapos ang NPA nga may warrant of arrest sa kaso nga murder, ang arestado. Arestado si Regan Taob alias Apyot sa sitio Biniti, Butan, Barangay Kalupaan sa Gihulngan City, Negros Oriental sa Miyerkules. May warrant of arrest siya sa kaso nga murder. Sa pagkadakop sa kay alias Apyot, nakuhaan siya sa 45mm pistol. Sunod sa Philippine Army, si alias Apyot ang primary suspect sa duha ka mga murder cases. Ang pagpatay sa kay Sergeant Deramas sang Candalanon Detachment sang 2019 kag pagpatay sa 4 ka mga sibilyan sa Barangay Trinidad sang May 14, 2021. Ginpasalamatan sang Army ang mga pumuluyo nga amo ang naghatag sang impormasyon nga yara sa amo nga lugar, si Apyot. Liwat nagapanawagan ng Army sa bisan pa mga katapos ang armado nga grupo nga magbalik na sa sabak sang gobyerno kag para magkaupod na ang ilatag sa ka mga pamilya. Sa number 7, balay sa isa ka barangay kagawad sa Barangay 16 sa Bacolod gin-strafing sa wala pa makilalaan nga persona. Temporaryo nga ginsiladaan sa pamilya de la Peña ang relipan kag stall sa idalom sa ilang puluyan sa Barangay 16 sa Bacolod matapos ang pagpaniro sang wala pa makilalaan nga gunman kagabi. Makita sa mga dingding, roll-up doors kag sa gate sang ilabalay ang mga buho tuga sa mga igo sang bala sang caliber 45 pistol. Sunod sa kay kagawad Stella de la Peña, nagakinaon sila sa amo nga gabi sang mabatian ang nilupok. Nagalibog karon ang ulo sa pamilya kung ano ang rason sa pagpang-atake. Ginausisa na sa katapos ang Police Station 1 ang insidente. Ila naman ginatipon ang mga kuha sang CCTV cameras nga malapit sa natabuan sang krimen agud makilala ang responsable sa pagpaniro.
Nakulbaan ko, nga naging kurog ko gulpi. Akala ko may tawo, nga gintiro, nga naglabay. Bala na lang mga riding ng tandem. Nga ginamo kami sinang isaskuhan, bala kami, may nagatuyo, gid. Eti sa akon pagabalo, hindi man sila nga pamaski pa makuton yun ng mga staff namon, mga workers sa barangay, nga mga pumuluyo, mga upod ko, nga mga kagawad. Wala gid ko yung kontra. Sa number 6, mga nagabantay sa Puerto ginpangayuan sang paathag sa mga nakasulod nga pasahero sa syudad nga kulang sa travel requirements. Hindi lang ang 48 anyos nga lalaki nga nagpositibo sa COVID-19 ang nakalusot sa Bredco Port nga wala sang napakita nga RT-PCR test result sang magsulod sa Bacolod. Sunod kay Dr. Chris Sorongon, Deputy for Medical Data and Analysis sa Bacolod Emergency Operations Center, may 3 pa ka mga authorized personnel outside residence o kun apor ang yara man karon sa facility quarantine matapos mamutikan nga kulang ang ila travel requirements sa pagsulod sa syudad. Gani ginhinyo na sang katapos ng EOC ang paathag sa mga nagabantay sa puerto kadungan sang pagpabaskog sang pagmonitor ilabi na karon nga pwede na makasulod ang mga fully vaccinated nga wala sang negative RT-PCR test result. Nagapaan damang pamunuan sang EOC sa mga pasahero nga nagasulod sa syudad nga magsunod sa protocol agud makalikaw man sa kaso kasubong sang 48 anyos nga COVID-19 positive. Nga ginrefer na sang EOC sa City Legal Office. Nakapa-DFA office ng lalaki nga nakapamasyar sa iya mga paryente sa nagwa ang resulta sa iya RT-PCR test nga positibo siya sa COVID-19. Gimpa-explain natin sila, naging sa incident report, pero subong kagabi, nagagrabe ang mga na-intercept natin. Mayara, isa nga tao to, isa pa lang siya ka-dose. Gimpresenta niya, hindi galing siya fully vaccinated. So, ano ginubra natin? Naka-quarantine siya subong. Tapos gin-swab siyang inasaga. Ang wala, ganyan bakuna, napasakay, din sila subong sa Bata National High School. Naka-quarantine, subong aga, gin-swab. Kung mag-negatibo, papuliyon sila. Kung mag-positive, stay put sila. Sa number 5, turnout sa mga minor de edad nga luyag magpabakuna sa Bacolod, nagapabilin nga manubo. Ma-report si Nico Delfin. Humalin sang ginsuguran sa mga kabarangayan sa Bacolod ang master listing para sa COVID-19 vaccination sa mga nagaedad 12 tubtob 17 anyos, madyutay lang ang nagapalista para magpabakuna. Sunod kay Dr. Chris Sorongon, Deputy for Medical Data and Analysis ng Bacolod Emergency Operations Center, kasubong man sining natabo sang ginsugdan sang syudad ang vaccination program para sa mga nalakip sa priority list. Ang mga ginayang ato niya, Pinoy ang banwagon, effect kita na yan. Kung doon nakita daw lang alang, hindi kita magpabakuna na. Pero kung doon nakita daw ito, tanan na bakunahan na, tungod para we are part of it and we are in the group, ang pabakuna naman ta. Nagasunod kita sa uso. May 100,000 ka mga minor de edad ang target nga mabakunahan sang syudad. Gani magluwas sa mga kabarangayan, nagapakig-angot man sila sa Department of Education kag sa mga pribado nga eskwelahan. So dapat ang bata madala sa iya birth certificate kag iyang medical certificate kag nanay or guardian. Kung wala ina, hindi ta magbakuna. Kaya kabalo naman kita, we want the vaccination for pediatric patients safe. Sa Nobyembre 5, natala na pagasugdan man sang EOC ang pilot testing para sa 12 to 17-year-old sa Bacolod City Government Center. May 3,000 ka mga estudyante ang ginapaabot magabuylog sa vaccination program. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa number 4, 4 ka mga personnel sang DepEd Sipalay Division ang nagpositibo sa COVID-19.
Suno ka Executive Assistant Junilo Bogtae nga pamuno man sang SEERS o Konsipalay Emergency Assistance and Rescue Service una na nga may nagpositibo sa virus kag nagpatigayon sila sang contact tracing. Sa mga close contact, duha ang nagpositibo sa ginpatigayon nga rapid antigen test kag isa pagid ang nagpositibo sa RT-PCR test. Temporaryo nga ginsira ang DepEd Division Office humalin kahapon para sa disinfection kag ginpatigayon nga contact tracing. Samtang nagbukas na liwat ang birthing unit sa Sipalay kasuluman ang City Treasurer's Office kung sa diin 8 tanan na nagpositibo sa virus sa amo nga mga talatapan. Temporary man namon sila nag-close kagapon nag-start tungod nga may duha man nga nag-positive sa rapid antigen test sa ila kagapon. Okay. Close contact sang isa man ka personnel nila sa division office nga nag-positive sa RT-PCR sang mga last day lamang. Amo to nga nag-contact trace kami gapon. Sa number 3, sunod sa bago mag-require sa gihapon sang RT-PCR test samtang rapid antigen test naman sa Kabangkalan City para sa mga fully vaccinated individuals gikan sa guwa sang probinsya nga luyag magsulod sa ilang mga lugar. Patag ni Mayor Nicolas Yulo sa Bago City, ang pag-require sa mga fully vaccinated individuals sa negative RT-PCR test result ang ipatuman at destination na. O kung mismo sa ilan nga pag-abot sa Bago City kag hindi antes sa ilang nga pagsakay sa eroplano o kun barko. Suno kayulo, ang mga nagainabot ang ginasugat man kag ang mga fully vaccinated individuals sa quarantine facility na sang Bago City igaswab kag dito sila magatiner tubtub nga mag-abot ang ilang nga swab test result. Panindugan ni Yulo nga mahimo samtang nagabiyahe o kun in transit sarang pa makaangkon sang virus bisan pa fully vaccinated. Sa travel advisory naman nga gipagwa sang Kabangkalan, ang mga fully vaccinated individuals nga magapadulong sa ilang nga syudad ang dapat may antigen test negative result nga valid 48 hours nga ipakita. Sini nga Oktubre, gintugutan na sa probinsya nga ipaiway sa mga fully vaccinated individuals ang negative RT-PCR test nga magasulod sa probinsya. Kag tigaylo, vaccination card na lamang ang ipakita. Nagapabili naman ang iban nga requisitos kasubong sang SPAS kag staysafe.ph app. One is we continue to have a surge. Second is that we had experienced before that the infection happens on in transit. So even if you're fully vaccinated, it doesn't mean that you cannot be infected. You can still be infected. You will be asymptomatic, but you're a carrier and you will infect others. Sa number 2, sa Barangay 39 sa Bacolod, isa ka lalaki ang napatay matapos ginalegar malukpan sa fire extinguisher. Ginrespondihan sa mga bumbero, pulis kag rescuers ang isa ka kwarto sa isa ka baligyaan sang fire extinguisher sa Lizares Street kainasang udto. Sa mga litrato sang rescuers makita nga nagkalautod nga bahin sa nga lawas sang biktima. Patay na inis ang ilang nga maabtan. May mga fire extinguisher sa iya nga palibot. Nagapugati sa dry chemical nga unod sang extinguisher ang lugar. Sunod sa kay Chief Inspector Rodel Legaspi ang City Fire Marshal sang Bacolod. Sa ila inisyal nga impormasyon nga nabaton, may mga nakabati sang paglupok sa lugar pero padayon pa ang ila ginahimo nga investigasyon. Wala naman sang iban pa nga nasamaran sa insidente. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Masobra sa 40 ka mga job order kag mga opisyal sa Barangay 16 sa Bacolod ang nagreklamo bangod wala makabaton sang sweldo sa sulod sang 3 na kabulan. May report si Nico Delfin. 6 na katuig nga nagatrabaho bilang street cleaner ang 69 anyos nga si Carlito Dime sa Barangay 16 sa Bacolod. 1,700 pesos ang iya ginabaton nga sweldo kada bulan o galing 3 na kabulan nga wala ini mag-abot. Kabudlay kay may gina-maintenance pa ko mabulong sa korason ko ay hindi ko kabakal tungod nga wala dili ang amon sweldo. Di ang ginaulat-ulat ko malang ya kung masilduan kami okay mala mo kuya reklamo sa kapitan na ako yung nareklamo sweldo lang. Isa si Deme sa masobra 40 ka mga job order casual sa barangay nga wala masweldohan. Bisan ang 7 ka mga kagawad sa barangay
ang wala man sang sweldo. Amon nga budget sa 2021 wala na approve sa sanggunian. Kay tungod ang pag-submit sa amon treasurer delayed. Tingala kami gani kay sang October 2020 pa kami na nagsisyon. Napulpugan na permahanan na namon. Wala kami kabalo kung anong problema nga wala ito masabit sa budget. Kalawig, kagkadako man sang budget namon sa barangay. Actually, ang ira namon is sa 10 million. So, ginapasulit-sulit ko, ginapamangkot sa amon kapitan nga hindi maswelduhan sang insyakto kag sa oras ang tao. Kag kami mismo nga barangay official sang barangay is ang amon sweldo nga wala na baton is September kag October. Ang barangay treasurer amo karon ang ginapangayuan sang patahag sang barangay council matapos man nga matukiban nga ginpeke ang ilagin submit nga mga requirement para sa 2021 budget. Gintinguhan sang Digicast Negros nga siyang makuhaan sang pahayag pero wala siya sa ilabalay. Wala naman nagasabat sang tawag sa iyang cellphone si punong barangay Joseph de los Santos. Almost 5 months nga request namon yung attend sa session. Wala. Aring nasugo namon no. May rason. Anong mga rason niya gani? Sa CR, maato lang siya. Di ulat tapos na yung session namon. May kahutang treasurer. Yes, correct na ang iya nga sabat nga. Di nga treasurer ya, kuno hindi na siya dapat mag sa session. Pero kami sulat kami ya. Nagubra kami ng letter through DILG para ma-request na namon to attend to clarify sa problema. Ara niya sa kay kapitan eh. Si kapitan dapat matubang sa amon eh. Nagatubang siya wala. Wala. That's why kasi ko gani nga nagligad session kami, wala sa ganagabot. Simple lang ang ambal namon ikap, pati na ang treasurer. Plus sa treasurer, anong problema sa barangay? Kasi ko willing man kami mabulig. Kiti una bisi ko damo man tanagyan nga pinulitika sa barangay, purti masulbar tani kun ara na lang na iya silip sa treasurer to answer sa amon pang pamangkot. May masobra sa 283,000 pesos ang pondo nga ginakinahanglan para sa sweldo sa mga barangay workers. Ini karon ang ila ginapaabot nga mabaton agud man makapian-pian sa epekto sang pandemic. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Weekend na naman, maging prepara naman kami nga pang pag-good vibes para sa inyo. Sa Sabado, aton katuan ang isa ka lugar sa Don Salvador Benedicto nga nag-offer sang matahong nga view kag manamit nga pagkaon. Pwede ka magkape-kape kag magpatawhay. Pwede man magdala sa pamilya kay ang ilang nga serving sa pagkaon, tigda mo. May mga lamesa nga outdoors kag layo sa isa kag isa para ma-maintain sa gihapon ng physical distancing. Ining atong diskubrihon sa buwas sa tripping ni Ruming at 10 a.m. Sa Domingo naman, atong saksihan ang isa ka-aktual nga rescue operation sa suba sa boundary sang Takuling kag Alhis sa Bacolod. May isa ka-rescuer nga ginakilala bilang super tatay kay kadamon sang iyang responsibilidad pero nagkakasarangan niya ilitanan. Naging emosyonal ang liwat nila nga pagkitaay sang iyang nasalbar nga persona sang una. Ina sa Domingo sa Baganihan at 10 a.m. Barb, kung sa mga wala pa yan nakakadto dito sa Stone Peak Cafe, ma-surprise galing amo na katahom sang view nila kag amo na kanamit sa pagkaon. Ako gani, may puros na ko sa Facebook nakita. Ako man sa una, first time ko nakakadto to kag nakibot ko nga amo na nagali katahom sa lugar. Mingdo maulanon subong tugnaw gito guro. For sure. Pagkatira mo to tugnaw. Kag Sunday, kanami isang istorya sang isa kag natawag nila super tatay nga rescuer Barb. Kadamon siya sa nabuligan kag ang pag-meet nila sang na-rescue niya before niya salbar niya. Ka-emotional katama. Grabe gurong passion niya no to help others. Kag ang mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa Lunes, ako naman si Romeo Subaldo. Happy weekend.